at kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 49 minutos na ang nakalipas sa taknang alauna sa hapon.
Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome, welcome, welcome. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nini ang inyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Sabado, pet sa 29 na kita karon, no? Sa bulan sang Enero 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati? Kamusta aton si Masuki? Sa mga nakatunin na sa aton sininagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lilisuan sang aton si tagsa ka mga radyo, mga kabombo, no? Sa mga radyo kaangay sini sa tupad ko ang masaligan, poderoso nga radyo. Humalin sang una sa iya sini nga golden age of radio hasta nasubong apisa sang advent of the so-called modern communications sa gihapon ang radyo nagapabilin kag nagapabilin nga poderoso. Ang Bombo Radyo nga mabatian pinaagi sa aton sini nga 630 kHz 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa ka mga radyo. Again, 630 kHz, no? Sa malabutan sa aton si Paguragwag. Hello, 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 and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome. Gina-enjoy kita. Pinaagi sa aton sininga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com. Sa liwat, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Sa tanan dira nga naga-enjoy na ho sa aton siniiya nga 630 kHz kag of course sa aton siniiya nga www.bomboradio.com. Hello and good afternoon. Siyempre, ara pagid ang aton siniiya nga Bombo mobile app sa aton si tagsa ka cellphone. Kamo dira nga nagapamati na sa aton si Crystal Clear nga live audio streaming. Hello and good afternoon. Sa tanan nga may mga Bombo mobile app na nga naka-download sa ila sinitag sa ka cellphone. Mayong hapon, welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Siyempre pa mga kabombo sa aton sining mga pinalangga nga mga nagalantaw pinaagi sa aton siniiya nga Facebook Live. Mayong hapon lang gidira sa inyo, no? Sa tanan nga nagalantaw sa aton si Facebook Live mayong hapon. Nag-welcome also sa aton siniiya nga YouTube channel. Ang aton sini nga YouTube channel sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Sa tanan na dira nga nagalantaw man sa aton sini nga YouTube channel, no? Sa tanan nga wala pa nakamulalong nga ara na kita sa YouTube. Come on, kadto kamo sa inyo sini nga YouTube app kag of course, no, just search type sa search engine sang YouTube ang Bombo Radio Bacolod. And voila, there you have it mga kabombo. Ara makita ninyo kami kag malantaw dira sa may YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod ang aton sininga mga programa, no? Don't forget to make an LSS mga kabombo kung ara na kamo sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? Don't forget to like, subscribe, and share, and hit the notification bell below. Para any time of the day yati, kundi ara kamo iyan, no? Nga ma-inform kamo mga kabombo, no? Sa mga live videos, live programs sa DYWB Bombo Radio Bacolod. So, thank God it's Saturday. TGIS kita mga kabombo, no? Petsa 29, the last Saturday of the month of January of this year 2022. Sang January 1 ti aton ini nga New Year, pero this coming February 1, no? Sa January 31 sa tungang gabi, New Year's Eve sang aton sa mga kauturan nga mga incheck, no? Gina-usher nila ang bagong tuig pinaagi sa ila sini nga Chinese zodiac calendar, mga kabombo, kag gina-usher nila welcoming the year of the water tiger, mga kabombo. Tuig kuno ni sa mga kategorihan in the world, no? Ang
tuig sang mga ang tuig 2022, no, base naman niya sa aton siniya nga mga kauturang incheck nga they will be celebrating their Chinese New Year this coming February 1, no. So sa January 31 sa tungang gabi makabati man kita diri, no, kay everywhere may mga Chinese brothers and sisters kita, mga Filipino Chinese communities, no, makabati kita, I'm sure, sa mga paglinupok man no, welcoming and ushering the new year for them 2022, the year of the water tiger, mga kabombo. So sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa liwat ining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Sabado, Petsa 29. No, thank God it's Saturday, TGIS. Hello lang dira sa New Zealand, no, ang aton si Bombo international correspondent si Ma'am Juvie Sargent watching with you on kahapon lamang, and our gorgeous singing anchor woman. Thank you so much, Ma'am Juvie, Mrs. Sargent, no? Si Ma'am Juvie Sarge Amodente dira sa may New Zealand. Good afternoon. Kag syempre pa sa aton siniya nga mga nagalantaw man sa aton si Facebook Live. Hello, hello, and good afternoon. By the way, sa sining hapon, may ara naman kita sang kasaysayan, no? Bulubantayan, bantayin ninyo ang aton siniya nga letter sender sa sining hapon. King aton sining letter sender nagapakilala lamang sa kay Rodora. Ining si Rodora is 27 years old, sang banwa sang Candoni, Negros Occidental. Ang iya sininga kasaysayan do kadamo naman ko niya sang sininga ang gulo, balanga, ang focus sang iya sininga kasaysayan do kaangay sa ambahanon ni megastar Sharon Cuneta, no? Dumduman nyo na ang iya sininga Tagalog song. Doon mo amo ni naman ang kasaysayan ni Rodora. How many times na ko ni nga abaton sang True to Life Stories nga amo ni ang sitwasyon, no, sa ambahanon ni Sharon Cuneta balanga sayo'y umibig ang tapat kong puso, ngunit ang mahal mo ay kaibigan ko. Ang aking kaibigan may ibang pag-ibig. Ang minamahal niya ay hindi ikaw. Mahal kita, mahal mo siya, mahal niya ay iba. Mas mapalad ka, mahal kita, sa'kin walang nagmamahal. Do amuni ang dalagan sang kasaysayan ni Rodora, no? Si Rodora is only 27 years old sang Candoni, Negros Occidental. O, sige, dugay-dugay aton ina nga pagabasahon ayan sining True to Life Story, mga kabombo, no? Padala man kamo sa inyo si mga kasaysayan, no? I-email lamang ang inyo sini mga True to Life Stories. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, aton sini email address bombo_bacolod@bomboradio.info, no? I-email nyo lang mga kabombo, no, agod nga ang inyo siniya nga kasaysayan mabato naton gilayon, no, diri sa aton siniya nga palatuntunan kahapon lamang. Again, aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info, no, in small letters, bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man sa aton sining Facebook page sa DYWB Bombo Radio Bacolod, ang aton sining Facebook page, of course, Bombo Radio Bacolod. Pwede nyo da nga i-private message, hindi gan isa inbox bala, no, sa aton siniya nga inbox kay agod nga mabato namon. Di gani sa Facebook page or Facebook Messenger, no, FB Messenger ni Miss Jazz. Just look for me, Jazz de Jesus Madrigal. Okay, nakita dira. O, sige. Ari anay hong aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, no?
produkto gid ini sang Bombo Music Festival. Ang aton sito ighan nga paindis-indis sa pag-compose sa mga beautiful original songs, no? Kag isa ini sa mga paborito naton nga soundtrack sa aton sa matahom nga mga dramas, no, diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, no. Sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki Yari aton pamatian ang ambahanon produkto sa Bombo Music Festival 2016 gin-compose ni George V. Hoxing. I'm sure kabalo na kamo na, no. Kagin interpret ni Romuel Hambre. Ang intro pa lang niya may impact na mo ang pag-interpret sa sining ambahanon. When Bombo Music Festival 2016, Olongo Music Festival 2016 was held, no, dira sa may Iloilo, I was there as one of the masters of ceremonies, no, ay isa sa mga MCs. At isa ni sa mga nanamian ko ni sa iya nga magkanta kay nga with matching grabe gid sa mga tayada yaning mga tiil niya, grabe ba lang pag-interpret niya, no. Go-wonder ko gani nga daw nga wala na siya nag-best interpreter kay isa ini siya sa mga nanamian ko. Anyway, personal ko man lang ito nga paglantaw, no, ang pag-interpret ni Romuel Hambre. Pag-intro pa lang, grabe na. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, she left me behind. Mga kabombo, never change aton pamatian. Ang bahanon, gin-compose ni George B. Hoxing, gin-interpret ni Mr. Romuel Hambre. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do,
Never change mga kabombo, no? Amoy atong aton sini nga pambukas nga bahanon. Para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalawati sa aton si Masuki sa mga nagahiray-hiray dawa kay subong nga adlaw nga daan Sabado, no? Katahom isa sa mga ginapabugal ginaton nga produkto sa Bombo Music Festival that was 2016. Grabe, no? Nagaigot. Amo na siya Bombo Andrew, Andrew Burgos. Bombo Andrew, ang bass na, no? Grabe nga pag igot sang bass. Grabe, no? Tahom-tahom. I will always think of you. Our love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. I am a crazy boy in town. Something for a girl that can. Tahom-tahom, no? Si Romuel Hambre. Kung nakita ninyo, unfortunately, ang video da hindi ko naging makita, no? Pero ang iya sini nga pagtayada samta nga naga-interpret sang kanta nga ni Sir George Viuxing. Grabe mo, no? Ang feel niya gidjabala. Para gid na sa aton sini mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki, no? Sa tanan dira nga nagalantaw na sa aton si Facebook Live kag sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Syempre sa mga nagapamati pinaagi sa aton sini nga Bombo mobile app. And of course sa aton sini iya nga 630 kHz sa gihapon, no? Nagaanugid ang aton sini nga 630, no? Sigabong. Baby, if I found you. By the way, good afternoon lang dira, no? Sa aton siniya nga nagalantaw na dira karon sa aton sini nga YouTube channel, si Clinea Acolyador. Good afternoon sa imo, Clinea. And of course, Abigail Marinas dira sa may Makati City. Sa kay Suzette Oriendo, good afternoon sa imo, Suzette. Mayong hapon. Sa kay Suzette sa Handumanan. O dira siya sa may Purok San Roque Udo. Good afternoon sa imo, Suzette, no? Suzette Oriendo. Angel Lo Open. Popen, no? Angel Lo Popen. Hello? Kay Sugar Popen dira sa may airport subdivision. Sa airport subdivision, eh. Angel Lo Popen, good afternoon. Kay Alma Benitez Narvasa, good afternoon, stay safe always. Likewise sa imo, Alma Benitez Narvasa. Sa tanan nga nagalantaw, kaya naga-enjoy dira karon sa aton sa pang Sabado nga edisyon sa aton sini palatuntunan kapon lamang sa gihapon ning inyo alagad sa kanginan si Miss Jazz. Antes pa man, ari anay ho, kadto kita anay sa aton sini iya nga kahapon lamang today in history, no? At least may mapulot kita bala gin-incorporate ta ini diri sa atong palatuntunan kahapon lamang kay it's all about history nangin kahapon na gid lamang, no? Sa aton sini pungsod Pilipinas kung may dalalagko kag bugos nga kalibutan mga kabombo diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang today in history. With matching graphics and pictures dira ang aton siniiya nga igapakita sa inyo mga kabombo, mga photographs and memories, mga memorabilias sa aton sini nga pila ka pinanid sa maragta sa aton sini pungsod Pilipinas mga kabombo, no? Ara kamo dira sa aton sini nga Facebook live kag sa YouTube channel naton mga kabombo kay yara, no? May ginapakita kita dira nga pila ka mga memorabilias, no, sa aton siniya nga tukion. Let's go this time sa aton sini nga Philippine history para sa aton sini nga mga bagong henerasyon, sa aton sini nga mga millennials, no, sa aton siniya nga mga Generation Y, Gen Y aka millennials, no. Sa mga millennials sa aton subong, may pamangkot si Miss Jazz para sa inyo, no. Kung makabati ka mo sa ngalan Francisco Santiago, kilala nyo? Francisco Santiago. May madumduman ka mo?
Ano ang inyo sinimadumduman, mga kabombo, especially sa aton si mga bagong henerasyon? Sino ining si Francisco Santiago? Well, amo ini siya ang ginakabig amay-amay sa isa ka klase sang ambahanon. Ining kundiman, no? The art song of the so-called kundiman. Amo ni siya ang ginakabig father of kundiman art song, mga kabombo, no? At least may naibaluan ka mo, his name is Francisco Santiago, mga kabombo. Kaysa kaangay nga petsa subong adlaw, Enero 29, the same date today. Enero 29 sa tuig 1889, mga 133 katuig na ang nakaligan. Ara sa aton sininga Facebook Live, mga kabombo, ang itsura no ni Francisco Santiago. That was the same date today, January 29 of 1889. Kung isipon ta pabalik mga 133 katuig na ang nakaligad, mga kabombo. Sang ang ini nga Filipino musician kag composer nga si Francisco Santiago. Nabunag siya sa banwa sang Santa Maria sa probinsya sang Bulacan. Isa ini siya ka Bulakenyo, mga kabombo, no? Kag ang iya siniya nga ngalan, ari gid niya sa maragtas, no? Sa annals ng aton sininga history, sa Filipino history, when it comes to music, mga kabombo. Sa patagsang musika, hindi gini ma-erase ang ngalan ni Francisco Santiago, mga kabombo, bilang isa ka respetado, talahaon sa ito nga Filipino musician, kag composer, no? Nabunag siya, that was January 29, the same day today, sa itong 1889, 133 years ago. That is why ginadumdum subong ang yasinidako nga kontribusyon sa patagsang musika, labi na sa isa ka klase sang art song ani nga amo ang kundiman. Quick lang gid sa kahapon lamang, matudtud nga kahapon lamang sa aton siniyang Filipino musician and composer nga si Francisco Santiago, ay sini mga ginikanan ahay, nagdako ini siya sa imol lamang nga pamilya. Ay sini mga ginikanan mga mangunguma. Pero very happy ang ila sini nga pagdako bangod kay ang ila sini nga pamilya, ang iya sini nga amay nga si Felipe Santiago, kagaya sini iloy nga si Maria Santiago, mga kabombo, no? Lunsay mga musically inclined, musically minded, o kung mahilig sa music. That is why, no, namana niya ni Francisco Santiago, siya maginikanan nga Sanday Felipe kag Maria Santiago ang pagkamahiligon sa musika, no? So ining si Santiago among ginakabig bilang father of Kundiman art song sang aton sini nga pungsod. Isa sa mga bantugon nga compose ni Francisco Santiago, mga kabombo, amo ining kundiman or may ano siya, may subtitle nga Anak Dalita, no? Nga ginhingyo usad to nga kantahon, ay abi ninyo mga kabombo, grabe ni. It was requested nga ikantahon sa isa ka royal court sang pungsod Spain sa tong 1917. Gin-request ini ni King Alfonso the 13th. Grabe, no? Ining kundiman o kung Anak Dalita ni Francisco Santiago, mga kabombo. Suging kanta ini sa Royal Court sa tubang mismo sang nagapungko sa itong hari sa Espanya nga si King Alfonso the 13th. Kag subuman ang isa pa ginya ka mga isa sa mga famous nga compose ni Francisco Santiago, mga kabombo. Amo ining kundiman nga ginatiguluhan Alaala Kita. Kagin amba, kagin pasikat ni Romeo Miranda, no? Dumduman niyo si Romeo Miranda. Ako nga daw, hindi ka dumdum, no? Kasi sinang-una ni sila nga mga kundiman singers. Kaya ginakabig nga masterpiece of all, ang obra maestra nga gin-compose ni Francisco Santiago, mga kabombo, amo ining iyas gintiguluhan, Concierto in B-flat minor. Concierto in B-flat minor.
nga present mismo dito sa isa ka music school dito sa Estados Unidos, dito sa Chicago Music School sa Estados Unidos. Kung sa diin diri nagtapos sa iya sining doctorate degree si Francisco Santiago sa tong 1924, no? Grabe man ning iya sini iya nga mga gineskwelahan mga kabombo sa iya sini nga craft, and that is music. So subong adlaw mga kabombo, no, ginadumdum ang birth anniversary ining 133rd birth anniversary sang ginakabig father of Kundiman art song na si Francisco Santiago, mga kabombo. January 29, no, nabunag siya sa may Santa Maria, Bulacan. Sa nasiling ko nati mga mangunguma lang niya si maginikanan, pero mahilig man magkanta ang iya si maginikana, no? Abi ninyo ang iya si pinakauna nga compose ni Francisco Santiago, that was 1908, no? Ang iya si nga first composition iya gintiguluhan Purita. Grabe nga mga ambahanon, mga kundiman songs. Ining Purita, gin-dedicate na ini sa first carnival queen nga si Pura Villanueva. Bao ano ni Bumbuan Marie, mga gwapahan gidyang mga Villanueva, no? Di amo ni siya ang first carnival queen nga si Pura Villanueva. Si Pura Villanueva, amo ni siya ang sangulihi nangin asawa, no, sang distinguished scholar nga si Teodoro Calao, mga kabombo, no? So ang first niya nga gin-compose nga kundiman song amo ining Purita ni Francisco Santiago. Ni Francisco Santiago, mga kabombo, no? Sa nasiling na nagbuto si Francisco Santiago sa University of the Philippines sa UP Conservatory of Music. Kag nakatapos ni siya, nakakuha ni siya sang degree in piano no sa tong 1921. Nami ni siya gali magpiano man, mga kabombo, and at the same time degree in science and composition sa tong 1922. Hindi basta-basta nga sininga gin-eskwelahan, mga kabombo. Kag tubtob nga nagpadulong gid siya sa Estados Unidos just to pursue ang iya sininga further education sa iya sininga field o kon sa iya sininga craft. Una niya nga natapos kag nakuha ang iya sininga master's degree sa American Conservatory of Music sa tong June of 1923. Tub-tub nga nakatapos siya sa doctorate degree sa bahin sang doctorate degree sa Chicago Musical School dito sa Chicago, Illinois sa tong August 1924. And Francisco Santiago, by the way, is the first Filipino musician to attain a doctorate degree. Mga kabombo, no? Siya ning pinakauna subong sa mga graduate school, no? May mga master's degree, doctorate degree, gakwa ka masteral, gakwa ka doctoral or doctorate, no, sa mga graduate school sa subong. Pero abin ninyo kung isulo naton sa maragtas, sino ang pinakauna nga Filipino musician nga nakakuha sang doctorate degree? Amo ni siya si Santiago, mga kabombo, no? Grabe ang iya sinigali iya nga inagyan rason man kay amoy ning rason ko nga ang nangin director siya sang UP Conservatory of Music sa tong 1930. After the entire music faculty and students of the conservatory protested for the removal of the previous director nga si Alexander Lipay. Hindi sila nalipay sa kay Alexander Lipay, no, ang mga faculty and students sang UP Conservatory of Music ginduso nila ining si Santiago, mga kabombo, ginduso niya diri nila kag amo ang ginbutang bilang director sang UP Conservatory of Music, mga kabombo, sa tong tuig 1930. No? So amo ni that is why si Santiago amo man ang pinakauna nga Filipino director of the conservatory, mga kabombo. Sa 1934, ang presidente sang University of the Philippines, si George Bocobo that time,
Amo ni gali, no? May George Bocobo. Amo ni siya ang presidente sadto sang UP. Naglunsar sang committee agud nga amo ang maga-collect sa mga document folk songs sa Pungsod Pilipinas, sa kabugusan nga Pungsod Pilipinas. Kag si Francisco Santiago, amo ni siya ang ginhingadlan, no, bilang chairman of the committee. No, kag kabahin sa iya sini nga committee ba, amo ang committee members, amo ang dancer man nga si Francisca Reyes Aquino, nga amo ang isa man sa mga naghatag ano bala sa bahin sang folk dances. Di siya niya nag-compile sa bahin sa mga folk dances sa pila ka mga several books mga kabombo. Kag ang composer nga si Antonino Buenaventura amo man ang naging miyembro sang komitiba, no? And of course headed by as the chairman nga si Francisco Santiago mga kabombo, no? So sa 1937 to 1939 si Francisco Santiago nag-compose ini siya sa iya sini nga dili na niyagin amat-amat compose sa iya sini nga masterpiece nga isa pagid ka masterpiece niya nga ginatiguluhan Taga-Ilog Symphony in D major, and it is one of the first Filipino classical works to feature Philippine instruments such as the gangsa kag ang sulibaw mga kabombo. Grabe, no? Grabe ning dako nga hinimuan kag kontribusyon sa patag sa musika labi na gid ining art song nga Kundiman ni Francisco Santiago mga kabombo. Hindi basta-basta ang iya sini nga legacy, no, hasta subong, no, bilang isa sa mga most celebrated Filipino composers today. Kaya sini nga Kundiman anak dalita kag pakiusap isa or duha sa mga standard repertoire sa Filipino singers as of today, mga kabombo. Bisan dugay na niya mga Filipino singers, especially sa patag sang Kundiman, ginapili ginayang iya si mga ambahanon bilang ila sini nga repertoire, no? Kag ang hall sa head office sa bahin sa isa ka bangko, no? Ginhingadlan bilang paghatag sa iyasang pasidungog ang Francisco Santiago Hall. And it was mainly used for Kundiman contests of the Makati City Government and the awarding of service awards of the former this PCI Bank mga kabombo. No, grabe ang iya siniya nga mga hinimuan. That is why today ginadumdum ang iya sini nga 133rd birth anniversary sa ginakabig Amay-Amay, the father of Kundiman art song nga si Francisco Santiago. At least, no, may naibaluan naman kita sa patag sang Kundiman, sa patag sang Filipino music, ang amay sang Kundiman art song na si Francisco Santiago. Sa mga bagong henerasyon, sa mga millennials dira, this is for you. Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Magabuya ako na sa pila ka mga panumdom aton na nga pagabasahon ang kasaysayan sa aton sining letter sender nga nagapakilala lamang sa kay Rodora, 27 years old, sang Banwa sang Candoni. Pagkatapos gid lamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo Bombo!
Philippine Standard Time, 36 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa mga nagalantaw na dira karon ay ho. Sa aton sini iya nga Facebook Live mayng hapon, no? Isa na dira si Gigi Padilla Casa Vergara, no? Mayng hapon sa imo Gigi kag watching from Hong Kong. Isa sa aton sini iya nga ginapabugal gid. Salute sa aton sini nga mga overseas Filipino workers kalakip na dira ang sabahin sang Hong Kong, no? Gigi Padilla Casa Vergara, good afternoon. Kag samtang nga nagapanarapo kuno si Gigi dira sa Hong Kong sang tukador aparador nagapamati ka nagalantaw sa aton si Facebook Live. Salamat Gigi Padilla Casa Vergara dira sa may Hong Kong, no? Ginatamyaw niya lang sang happy 20th birthday sa iya sini nga hinablos, no? Happy birthday Toto Derek Padilla, no? Abogadil. Sige Happy birthday Derek Padilla Abogadil. Stay guapo always. Love Tita J. Raquel Misahon watching from Banago. Thank you so much, Miss Jazz, no? From Gigi Padilla Casa Vergara. Sige, sa aton siniya nga mga suki ho sa mga pinalangga naton nga mga naglantaw dira sa aton siniya nga Facebook Live. Nanette Jocampo, mayang hapon Miss Jazz from Manapla, Negros Occidental. Sa mga Manapla nahon dira ho, good afternoon man. Headed by Miss Nanette Jocampo, no? Sa kay Nanette, good afternoon lang gid dira sa imo Nanette sa mga pumuloy dira sa may Banwa sang Manapla. Ang famous nga puto sa mga taga Manapla, no? Na meet gid mo lumok kag hindi masapra. Basta gani puto sa mga taga Manapla. The best. Diri sa Hong Kong, Miss Jazz, suno pa kay Gigi Padilla Casa Vergara. Amat-amat na kami, Miss Jazz, subong ya masako, busy gid kami. Kay dali na lang, no? 29 ti sa maabot nga Martes nga adlaw. Sa gabi pa lang sang Lunes, syempre ang ila siniiya nga New Year's Eve sa mga Chinese brothers and sisters naton, no? So busy na sila dira ni Gigi ho sa Hong Kong kay manug-abot ng ila siniiya nga Chinese New Year. I'm sure iya siniya nga mga amo dira, no? Kag mga kapwa Filipino sa Filipino community dira sa Hong Kong. Mag-upod man sa pag-celebrate mga kabombo. Yari na ang aton siniya nga sulat sa sininga hapon, by the way, sa mga naglantaw naman dira iya sa aton sininga YouTube channel, no? Sa aton siniya nga mga kauturan dira sa nagalantaw dira sa mga YouTube channel, dali lang gid kay aton nga tukion ang aton siniya nga mga utod nga ara naman dira karon ay ho sa aton sininga YouTube channel. By the way, padala na kamo sa inyo si makasaysayan, no? Sa nasiling ko na gani, naghihilapit na ang February 14. Ang bulan sa Pebrero, the month of love. Antes pa man maghimugasa sa petsa 14. Sa bulan sa Pebrero, apisar nga may COVID, padayon sa gihapon, ang red month of February. Kaya samtang kita, wala kita nagauntat sa pagpalangga and we ought to, no? We ought to love one another. Kaya mo na yung gusto sang Diyos para sa aton, no? Mga kabombo, we ought to love one another. Baw sa kadamo man sinisang mga nag-appear diri ay ho. Dali lang ged, no? Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati bisan isa wala ko di sa may makitaan. Sige dugay-dugay lang amat-amaton ta ini mga kabombo ang inyo siniiya nga mga mensahe, no? Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. By the way, today it's Saturday, no? Sa nasiling ko na gani Sabado, no, kapasalamat kita kay nakalabot kita sa ginatawag bala nga adlaw
no, kung sa diin daw ara na nagahingapos na ang especially sa mga working force naton ti kung Sabado daw gusto talagid dya, no, nga magdomingo. Kung Friday gusto talagid dya mag-Sabado, no, hasta sa Domingo kay ti pahuway. Kay dapat nga mag-ano kita, mga kabombo, dapat nga magpasalamat kita, no? Especially tomorrow, Sunday, no? Kung pwede pa lang yan, makasimba kita, no? Kaga sa aton sini nga mga tumuluo, dapat magpasalamat kita. Because what a precious privilege, no? It is to be alive. Okay, isa ti adlaw-adlaw nga tanan gani ginambal ko di ang mantra ta subong ya in the midst of the pandemic ya basta ya ang importante buhi, no? Because it is indeed a precious privilege to be alive, mga kabombo. Dapat kita ya magpasalamat sina, no? Aga pa ko sa kay Nonoy, kay Noynoy, no? Nagapasalamat gid ako sa mga mensahe ni Noynoy that each moment of our life is a picture we have never seen before. Diba every day, no? Wala pa ni nato niya nakita ng aton sini nga mga naagyan or ginaagyan subong adlaw sa previous nato nga life because this is a new picture of our life, no? We have never seen before and which we will never see again. Ti kung matapos na ti wala ta, we cannot turn back the time, mga kabombo. So each day is a very special day. Pribilehiyo niya ginhatag sa aton nga buhi pa kita, no? So kabay pa nga ti haling kaina, ginsugura nato ng aton si adlaw with thanksgiving in our hearts. Lord, salamat gid. We should be very grateful, no, kay tibuhi pa kita. Pampag good vibes ng Miss Jazz, no? We should start our day every day with a smile. May kalma, no? May ano ni calmness of mind, coolness of emotion, and heart filled with gratitude, no? Sharing the beauty of the world by sharing the beauty of our heart. Okay, isa mabugat sa aton bangod sa mga problema ginaatubang ta, mga kabombo. Pero ining kabugatan nga ni usaron ta no? Bisan sa pagyuhom lang dira sa aton si isig kapareho, ara balang halinggi sa tagipusoon ta hindi plastic nga klase sang pagyuhom. You know what? Smiling ang epekto sini sa iba niya pinasahi, no? Especially kung ang isa ka tawo problemado nga daw nagaduhong lang, gulpi mo siya nga lang taw, hello, good morning, kagyuhuman, kundi do kanami, no? Ma-divert ang iya sini iya nga state of mind, state of feelings, ang iya sini nga state of life sa amo na nga panahon, no? Hello, good morning. Amo na sharing the beauty of our heart. Nga kung kaisa aton heart ano man puno man sang mga kabugatan. That is why it's hard for us also to smile to other people kung kita mismo ya ang mabugat man ang aton sininga feelings. Pero sige lang ano. Today and in the days to come, let us love a little deeper, laugh a little louder, hold the ones we love a little tighter, and help those who need our help a little more. No? For tomorrow might be too late. Mga kabombo, sanasiling ko na gani, no? We don't own our tomorrow. But today, since nga buhi pa kita, no? We should grab this opportunity and privilege nga makatandog kita in our own small way, no? Sa aton siniiya nga pagpangabuhi. Kaysa nasiling na naton, for tomorrow might be too late, no? Opportunity only knocks at our door once, no? The chance that we have is never guaranteed to last forever, for we or they might not be there the next time. Kita ang basi wala na diribwas or sila man ang basi wala na diribwas. Kaya mo na, no? Today is a day to celebrate beautiful life.
Papa good vibes si Miss Jazz antes nato nga pagabasahon nagasaysayan sa aton sini nga letter sender. So nasiling ko na ang aton sini letter sender nagapakilala lamang sa kay Odessa. Ang kasaysayan ni Odessa iya ginsuguran pinaagi sa pagsiling. Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz, kad sa mga tagpalamati sang imo mga avid listeners. Isa na ako, Miss Jazz, nga nagapamati sa mga stories of life nga ginabasa mo sa imo program. Tawagan lang amang ako sa kay Rodora and I'm 27 years old sang Banwa, sang Candoni. Miss Jazz, na-appreciate ko gid ang imo program kahapon lamang sa nagsugod na ang pandemic. Kaya naga-work from home lang kami, kaglaka lang kami ginapakadto sa amon sini nga office. Diri sa balay, Miss Jazz, supod ko diri sa amon balay, ang akon nga mga maedad na nga mga ginikanan. Sanday Papang, nga nagapang-idaro na karon sa 73 anyos. Kag si mamang ko, Miss Jazz, is 70 years old. Kag ako, Miss Jazz, na nabilin sa balay, nga wala pa sang pamilya, bilang ti ako abi ang kamanghuran. Sama-sami ang akon nga mga ginikanan, nagahambal na sa akon nga Inday Road sa San O Kapaya Mamana. Okay, sa aga nito, ginakulukos muran ko na sila, Miss Jazz. Kaya siling ko sang una, sa may nagapangaluyag sa akon, kamo man ang hindi gusto. Kaya sunod pa sa inyo, i-enjoy ko gid anang akon nga pagka-single. Subong kay naga-enjoy ko sa pagka-single ko, kaga daw wala pa man sa may nag-aabot. Kamo naman subong ang nagapamilit. Ang akon sini nga amay, Miss Jazz, si Papang ko, Miss Jazz, balaan mo, tarso ina siya. Ti sa masami, ako ginayang iya sini iya nga sentro, sa iya sini iya nga pagsunlog. Pasalamat ako, Miss Jazz, nga bisan amo ni may problema sa ikaayang lawas, si mamang kag si Papang ko, Miss Jazz, pero may happy countenance na sila masami makitaan mo bangod kay ang akon sini nga amay bala, Miss Jazz, ang iya sini iya nga pagkatarso balaya daw innate balaya nga hindi hungod ang iya sini pagkatarso. Amo nang rason ko nga madamo man ini siya sa mga abyan na binagi diri sa amon abi sa amon amon lugar diri sa Candoni. Isa na sang ginapasalamatan ko, Miss Jazz, ang akon nga mga ginikanan kay ti hindi man kami iya abi manggaranon, pero patapos kami sa amon siniya nga mga ginikanan. Miss Jazz, nagsulat ako kay gusto ko nga pangayuan sang laygay. Ining akon siniya nga best friend. Nangin best friend ko ini siya, Miss Jazz. Tawagon ko lamang siya sa kay Boy Boy. Ining akon siniya best friend, Miss Jazz, nga lalaki, si Boy Boy. Nangin best friend ko ini siya sang high school kami, diri sa amon siniya nga Banwa. Kag nadamian ko ni sa iya, Miss Jazz, bangod kay mabuot bala nga klase sang lalaki. Nangin close gig kami sini, Miss Jazz, sa prangka nga Sugilanon. Kag siya ni ang nagapangapin sa akon. Kaysang una, Miss Jazz, balaan mo kalangki bala sa akon, kataa sa akon po kaniwangit. Ti ginasunlog ko na nila nga si Agatuna ko kuno. Dumduman ko to si Agatuna, no? Movie na siya ni Melanie Marquez, si Miss International, no? She was only 16 sang ginkurunahan siya bilang Miss International, si Melanie Marquez. Ay perti sa iya kataas, no? Kag maniwang ti amo na ginasunlog ako, Miss Jazz, sa si Agatuna. Pero ining friend ko nga si Boy Boy, classmate ko ini siya, Miss Jazz, kag mayuhay gid kami siniya. Close gid kami sini do kaangay bala nga dautod ko ang pagkabig ko sa iya. Di siya ning akon sinitag pangapin kon ginasunlog ako sa mga classmates namon. Pero nag-abot sa punto, Miss Jazz, ang time na nga
may mga junior, senior prom na sang high school. I'm sure kamo, Miss Jazz, makarelate gid sa mga nagapamati sa imo nga palang tuntunan kay ti agyan tagid ni tanan ang JS prom. Kay isa sad to ka bes. Kay ti siya ni permi sang junior prom namon, JS prom sang third year high school ako, Miss Jazz. Ining suboy-boy among akon sini nga partner, of course. Kay ti na anda na siya sa akon mga ginikanan. Medyo sa una, medyo strict ang mga ginikanan ko kay ti akong kamanghuran sa mag-ululutod. Kag hasta na lang, Miss Jazz, nga nag fourth year kami sa amon sini nga prom sa gihapon, siya ni ang akon sini iya nga partner. Nagsugod ang pinasahi ko nga pinasahi ko nga balatyagon sa kay Boy Boy sa tong time sang amon sini nga junior prom. Third year high school kami, Miss Jazz. Nakibot ko sang pagsugat na sa balay. Di syempre, teenager kami, Miss Jazz mo. Kadamo sa mga nagaoro-arigay, kadamo man sa mga nagalagas-lagas sa iya, kaya gwapuhon ining suboy-boy. Pero sa una, Miss Jazz, wala ko gidya nakita ang yasin nga pagkagwapo. That particular night, sang ginsugat na ako ni Boy Boy, kay ginpagwapahan man kuya sang akon mga ginikanan, kaya ang mga magulang ko nga daan, naka-JS man, kabalo sila sang sitwasyon, kag pinasahi niya nga moment, sang pagka-teenagers naton. So, pagkakita ko sa iya, Miss Jazz, nakibot gid ako nga nag-transform siya into a handsome man. Nagapuhan ko sa iya, Miss Jazz, for the very first time, sa dugay namon nga pag-up the night, dito gid ko nakabatsyag sang attraction sa kay Boy Boy. Pero gintago ko lang to. Hasta na, Miss Jazz, nga ti sang ulihi, daw may sa una, first glance ko lang na siya makitaan ko saya. Pero sang eventually, sa tong panahon nga nag-JS prom kami, nga nagwapuhan ko sa iya. That night, Miss Jazz was very special sa akon. Kay, ano ni siya, gentleman, ini siya, pero sa amo to nga gabi, kasi syempre, gwapa man ako, Miss Jazz. Kag nakawaw man siya gani sa akon, kag sila niya, kagwapa gali sa imo kon pabayuan kag make-up no? Kaya mo to, Miss Jazz, dito nagsugod sang daw kuba-kuba ang akong sininga dughan. We just enjoyed the night. Hasta na lang, Miss Jazz, nga sumugod sad to daw may mga second glances na ako sa kay Boy Boy. Nga sa una, wala man na yan sa akon, basta gwapo lang siya. Pero sumugod sad to, Miss Jazz, may mga second glances ko kay Boy Boy, kag kung kaisa madakpan ko siya nga he's staring at me. So, para sa akon, Miss Jazz, doon ginbasa ko ni bilang may secret feeling sa kay Boy Boy na that time, not only as a friend, but special someone. Ginbasa ko ni Miss Jazz nga mutual understanding kami ni Boy Boy. Hasta na nga nag-fourth year high school kami. Abi mo, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, abi gani isang tanan sa mga classmates ko nga na-develop kami nga duwa ni Boy Boy. Ti ako Kuya Miss Jazz, on my part, ara gidya, na-develop gid kuya kay Boy Boy. Kag abi ko anay, amo man siya sa akon, kay kung sang una, grabe ang iya siniiya nga pagtatap sa akon. How much more sang nagsugod ang junior, senior proms namon. Ipinasahi naman niya ang iya sini nga ano sa akon, bilang babayi. So, ano ko to, Miss Jazz, bilang nagka-MU kami. Mutual understanding. Sa una, do ka okay pa na kami, do wala lang, pero nagabatsyag na ako, Miss Jazz, sang huya-huya. Especially kung sunugon kami sa akon si mga classmates. Bisa na akon maginikanan, nagkapamangkot sa akon, kung bala, nagapangaluyag si Boy Boy sa akon. Siling ko, wala, friend ko lang gina siya yaya. Pero, nahuya na ko na, Miss Jazz, kaysa prangka nga sugilanon, amat-amat na, nga nagkahulog ang buod ko sa kay Boy Boy.
Sama sa me, syempre, mga teenagers, high school, Miss Jazz. Nahagaray kami na. Kaya para sa akong gani, may MU na kami. Para sa ako niya, nag-date na kami. Nagalantaw kami sine. Nagalantaw kami kung may mga concert. Labi na gid sa mga lugar bala, Miss Jazz, nga may mga fiesta. Galantaw kami na concert. Ti ako maginikanan niya, ti kampante man sila kasi buy-buy ang upod ko. Nagakaon kami sa mga restaurant, nagakadto kami dagani sa Bacolod. Kag para sa akon, Miss Jazz, nakitaan ko si Boy nga happy siya every time we are together. And how much more sa akon. Ngati para sa akon niya, Miss Jazz, sigurado na ko nga may feelings na ko sa akon sini nga best friend. Kulang na lang gani, Miss Jazz, nga sa prangkang sugilanon sa amon sini nga pagka-close. Kulang na lang gid jaya nga pangaluyag, pero wala gid. Kulang na lang gani kung kaisa, Miss Jazz, sa ka-close namon literally nga i-kiss niya ko. Pero wala gid, Miss Jazz. Bisa na amon sini mga friends, akon si maginikana, nagapamangkot kung bala mag-on na kami ni Boy. Pag ginambalan ko sila nga wala friend lang kami na iya. Hindi man sila magpati. Di mag-amo-amo na gani sila, Miss Jazz. The more pagid ko yung nga nagapati, nga there is something between us sa amo ni Boy. Nga may nga MU na kami bali. Nga in love na siya sa akon, kay ako yung Miss Jazz, amat-amat ko na ginatunan ang akon sini nga wonderful feelings nga in love naman ako sa iya. Pero isa sad to ka best, Miss Jazz. Amo ni ang daw gid sa akon. That burst my bubble. Kay isa sad to ka adlaw. Nag-istoryahan kami ni Boy sa amon sing balkonahe. Siling ko, I thought all the while maga-open up na siya sa akon or magahambal siya bala sang something nga di basi mga luyag. Grabe man tong akon si kubas ang akon sini nga dughan. Miss Jazz. Kaya abi ko anay mga luyag na siya or mahambal na siya kung anong iya sini nga gusto sa amon sini nga relationship. Di Miss Jazz, grabe. Ang akon sini bala nga expectation, grabe. Pero gulpi lang, naghuyhoy ang akon sini nga pako. Bangod, nanugid si Boy sa akon nga may crush siya. Hindi ako, kundi iban nga babayi. Nga kilala ko man, Miss Jazz. Classmate man namon sang high school. Ti, abi mo, Miss Jazz, sa amuto nga panahon, naglalain gig ko. Kag para sa ako niya, Miss Jazz, daw, na utod ang akon sini nga yara sa pagka-cloud9. Kaya I thought siya ang best friend ko naluyag sa akon. I thought siya we have already mutual understanding. Pero nanugid si Boy sa akon. Kanamangkot pa sa akon kung bala may chance siya sa amo nga babae. Wala ko lang yung Miss Jazz, siging pasat mga akon siniya nga pagkadismaya Naglalain gid ko to sa amo to nga panahon. Sumugod sad to, daw na feel gani ni Boy nga daw nagapalagyo na ako sa iya. Kay I felt hurt sa amo to nga panahon, Miss Jazz. Di mahambal ka nga sa kadugay na to 27 anyos na ako, Miss Jazz. Pero sa prangka nga sugilanon, mahambal ko nga wala pa ako ka-move on. Si Boy sa gihapon, ara. Kag para sa ako niya, close kami sa gihapon. Pero ining feelings ko, nga tago diri sa akon sini nga heart, Miss Jazz. For so long, since high school, amo na ang rason ko nga sa subong, wala ko baton sa iban nga mga suitors. Nga may ara man, Miss Jazz mo, hindi man sa pagpabugal, may tsura man ako. Pero wala ko gid ginatagan tsansa. Naka-move on ko, Miss Jazz, sa ginatawag bala nga hurts, ang kasakit nga nabatsyagan ko. Kay, sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, nangin silagid sa amo nga babae.
But every time nga magkadto si Boy Boy sa akon nga pour out sa ila sining relationship that there's something wrong, nga may problema ang ila sining relasyon, hindi man sa kalain sa akon batasan, pero I feel happy. Nga siling ko basi bala matagan tsansa nga pakig-break siya sa babayi, kag matagan tsansa kami nga duha. Nga kung tan-awon Miss Jasya, ti close friend lang gid pagkabig niya sa akon. Pero on my part, Miss Jazz, masakit gani amo nang rason ko nga sa subong nga amo na yung akon sa panindugan. Sama-sami ginasunlog na ako sa ako maginikanan ni papang kang ni mamang ko, Miss Jazz, nga san pa kuya maman na. Wala pa kuya boyfriend. Amo ni Miss Jazz ko nga sa subong, no? Makadlawan man ko sa iban, amo nang rason ko nga nagsulat ako sa imo para ipautwas kag kung makahatag ka man sang laygay sa akon. Naka-move on ko sa hurts nga that particular day nga naghambal siya nga I thought all the while it was me, that he was referring to me, nga na in love siya or na crush siya sa isa ka babae, pero hindi gali ako, Miss Jazz. Naka-move on na ako dira, pero ang akon siniiya nga expectations bala. Bilang close friend gig kami, Miss Jazz, kulang na lang gani nga mga luyag siya sa akon. Pero hulaton ko ina, Miss Jazz, ang ina nga panahon. Ang mga ginikanan ko, tigadali, pero I am not in a hurry. Para sa akon, Miss Jazz, si Boy Boy, isa ka ideal man. My ideal man. Although, almost sa gusto ko sa lalaki, ara sa iya. Miss Jazz, wala man ako sarado sa akon siniiya nga feeling sa iban. Pero amo ni subong ang akon sigin sulat. Ano mahambal mo sa akon siniiya nga sitwasyon? Paliugatagin man ako sang laygay ang tagpadala. Rodora, 27 years old. Sang Candoni, Negros Occidental. Hello lang dira sa kay Sir Joseph Arnido. Ang akon siniyang isa man sa mga avid listeners. So, Joseph Arnido, good afternoon. Sir Joseph Arnido, may hapon lang dira. Gigi Padilla ka sa Vergara, Miss Jazz. February 1, 2, 3, amo na siyang amon sa nga Chinese New Year. Ate, sige. Salamat, Ged. Sakto ginatuod, no? Ang ambahano ni Sharon Cuneta. How many times ko nga nakabasa diri nga you love someone, no? You have something special when it comes to feeling sa isa ka tinuga. Pero inang tinuga nga ina, may ginapalangga nga iban. Mahal kita, mahal mo siya. Pero ang lain pa ako, mahal niya ay iba, no? Mahal kita, mahal mo siya, mahal niya ay iba, mas mapalad ka, mahal kita, sa'kin walang nagmamahal, kay gulo ng buhay, di maunawaan. Sa pagmamahalan, lagi nang may hadlang. Mahal kita, mahal mo siya. Doon mo na ang sitwasyon ni mo, no? Inday Rodora. Hi. High school. Imagine high school and you're now 27 years old. Pero abi mo, maihambal ako sa imo, Inday Rodora, no? Since we are running out of time. Why not ka move on kaya anay, Asa san o ka mahulat, no? San o ka mahulat? Kag kun ano ka kasigurado, nga tagan ka tsansa ni Boy Boy, no? Move on ka gidya anay, Rodora.
Although nga ti okay man na, no? Kaya ti may special feeling, kaya hindi mo yung matunduan niya sa patag sang pagigugma, Bomber Harold, hindi mo yung matunduan isa katawo mo, no? Kung sinuang iya siniyang higugmaon. Yan nun na karon niya kay prangka sa aton si Rodora nga ang iya siniya palangga si Boy Boy. Nga iya siniya best friend. Although, unfortunately, may iba niya nga ginapalangga si Boy Boy, no? Pero galing 27, dali ka na lang mag-30, Rodora, no? Maybe you're running out of time. Especially biologically, gusto mo gin magkaanak pila ka adlaw. Ahay, ti basi hasta ka mag-30, basi wala gid na. Wala tsansa, no? Why not move on ka, Rodora, no? Let it be, kung amo ka muna, kung friend lang yung pagkabig sa imo ni Boy Boy. No, kabudlay nga, ikaw lang gid, no? Sa isa ka relasyon, hindi pwede nga ikaw lang isa. It should be a two-way process, no? It takes two to tango as always sa ginahambal naton dire. So, hindi lamang nga ikaw ang dira sang special feeling sa kay Boy Boy. Imagine high school pa ka mo to, asa subong, asa sanong imo si paghulat, no? Rodora. Hindi man pwede nga maghambal kasi, boy, naluyag ko sa imo. Pwede? Pwede na siguro, no? Ahay, sige lang. Sana siling ko na gani, damo padra, Rodora, no? Forget about Boy Boy, no? Give others a chance, no? Sa imo sinitagi pusuon. Basi hindi gid man niya basi meant to be lang gid si Boy Boy as your best friend, Rodora, no? Come on, explore. No, hindi ka magpabilin lang sa isa nga wala ka gani sang kasiguraduhan. Kung bala mga luyag siya sa imo kun hindi. Kay let's face it, no, sa imo sini nga pag-plaster sa imo sini nga story, true to life story, ang imo si best friend niya palangga yan lang kaya as his BFF, no? Daw wala gid tsansa. Nga sunod pa sa iba. Galing kay ti ikaw yung mo special feelings. That is why nga daw na miscommunicate mo, nagka-mutual, you thought all the while nga nagka-mutual understanding na kamo. Naga-MU na kamo ni Boy Boy. Pero ti, bang! Gulpi lang, ganaghambal siya nga. I have this special feelings to other girl, no? Batuna na lang na Rodora, kay basi bala madulaan kasang panahon sa hulata. Waiting for nothing, Rodora. Come on. Atagi chance ang imo siniiya nga kogalingon nga sa iba, no? Wala ta kabalo. And don't forget also to pray for that particular guy. Ti kung si Boy Boy, ti let it be, no? Galing asasan o kagani maghulat, no? Pangamuyui ang imo siniiya nga future, no? You're already 27. Si mamang kag papang mo naga pamangkot na kung saan o kaya magka-boyfriend kag mama na. Basi mag-30 ka, malabutan ka, wala gid gyapon, no? So, anon mo i-chance sa imo si kogalingon nga matagan man chance ang iban, no? Kay basi si Boy Boy meant to be lang gid nga mangin best friend for life nimo. Rodora, salamat gid sa imo si matahom nga kasaysayan. Kung kamo mayra man sa kasaysayan kaangay sini pwede gid i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Sunod pa gani sa iban diri basi maano ka mahulat ka sa wala. Gani man, no? May ara gina para sa imo kung si Boy Boy hindi gid para sa imo, para lang gid siya mangin BFF mo. I'm sure nga may ahata gina sa imo ang Ginoo, no? Seek him and all these things will be added unto you. Oo, itugyan sa iyang tanan-tanan kay kabalo siya kung sino ang ihatag sa imo. Pray for your future mate, Rodora. Lakita sa panahon, salamat kay sa inyo sa pag-upod. It's bye-bye time na. But before that, arian ang aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Psalms, chapter 62, verses 1 to 2. Kag subong man, may Psalm 62 verse 8 kag Psalm 18 1 to 2 mga kabombo, no? Mga special words of God, precious words of God from the Holy Bible this day Saturday para sa aton. Sa Psalm 62 1 2 dira nagasiling, truly my soul finds rest in God. My salvation comes from Him.
Truly, God is my rock and my salvation. God is my fortress. I will never be shaken. No? We're talking here about our Creator, who is in control of everything, who reigns forevermore. Truly, He is our rock and our salvation. Our fortress, aton palanaguan, nga bisan ano pang matabo sa palibot, we will never be shaken. Kiara kita iya sa aton palanaguan, sa aton si mahal nga makaako. No? Psalm 62:8, trust in Him at all times, you people. Pour out your hearts to Him, for God is our refuge. Sa gihapon, ang aton palanaguan. Psalm 18:1-2, that nagasiling, I love you, Lord, my strength. The Lord is my rock, my fortress, and my deliverer. My God is my rock, in whom I take refuge, my shield, and the horn of my salvation, my stronghold. Thank you, Lord, for you are our refuge, our rock, our stronghold. It's bye-bye time na. Inisagyapo ninyo lang sa kahinginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo